Mga puso, Task Force, plano itukod sa Bacolod City para ma-regulate ang mga barkers ng jeep nga masami nagatugas ang gamo bangod sa pag-agaway pasahero kag ginapwestuhan. Nakatutok, Aileen Pedreso. 2008 sang napasara sa Bacolod City ang Anti-Barker Ordinance ukon pagdumili sa mga nagatawag kag nagapasakay sa mga pasahero sa pampubliko nga salakyan sa terminal man ukon pradahan. Kapin 300 na ka-barker sa Bacolod City ang nadakpan kag napreso sunod sa City Legal Office. Sang damlag lang, gintiro ang barker nga si Rolando sang pareho nga barker nga si Roger sa Lizares Avenue samtang nagapasaka sang pasahero. Pilaso ng biktima samtang nakapalagyo naman ang sospek. Agaway sang pwesto ang gintumod rason. Bangod sini, ginaduso sa Bacolod City Legal Enforcement Team nga hugton ang operasyon batok sa mga barker. May mga armas, bila na incident ng barkers, nagmulo, barker, ranero. So, ano ba na gusto ka? Kita natin dira na pasyambatan. Parking sa laking. Isa sa mga posible maapektuhan sa tiyon istriktuhon ang ordinansa amo ang barker nga si Boy. Wala kuno inisang iban nga palangitaan. Kag sa pagtawag kag papasakay isang pasahero, nagadepende ang palangabuhian. Lutong kami, way kami pangitalan na daw namon. Pabor naman si Jojo sa plano sang LGU, apang sabay lo nga dakpon, iplastar kung tani sa insakto nga lugar. Jinda na kami nga mga barkers kag sa mga driver na yung pwede matanggap man ako ron nila nga ginapasakaan naman sila. Okay, buta man. Ang ilan naman ya, mga pamilya sila, ang iatag man lang. Dako ang bulig sang barker para sa commuter nga si Teresita. Ilabi na sa downtown area nga mabudlay ang pagpark sa mga salakyan. Ang wala ng kwanti privilege sa mga driver, di makuha na lang sila sa ilang kwartay. Kasi lahat sila. Mahimo magluwas sa multa nga 1,000 pesos sa first offense, posible man mapasakan sang reklamo ang mga magabayular sang Anti-Barker Ordinance. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.